Although mayuman, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagmando sang price ceiling sa bugas. Mga manugbakal, tuman ang pagpasalamat. Nakatutok, Fest Ordales. Pinagi sa Executive Order No. 39, Series of 2023, ginmando ni President Ferdinand Marcos Jr. ang price ceiling sa bugas sa bilog na Pilipinas. Nakasad sa mando nga 41 pesos kada kilo ang regular milled rice, samtang tubtob lang 45 pesos kada kilo ang well-milled rice. Ini ang base sa rekomendasyon sa Department of Agriculture at Department of Trade and Industry bangod sa report nga pagtaas ang presyo sang bugas nga naglabot sa 45 tubto 70 pesos kada kilo. Sa Iloilo City, dako ang pagpasalamat sang pila ka mga manugbakal. Pasalamat ko kay nagdubo ng bugas eh. Para nga makakanmantas ang mayo eh. Makahulag-hulag naman takon magnubo ang bugas. Bentahan naman para sa manugbaligya nga si Christian ang tikang sang presidente agud makabawi sa pigado nga bentahanay. Okay, kay para magbalik ang mga dati na mga customer kag para daw dama naman ang magbakal. Sa Bacolod City, nagakabalaka naman ang pila ka mga manugbaligya nga mamerdihan sila sa negosyo. Ang ginansya siguro, tsakto-tsakto man lang na. Pigaw-gid ang bakla na isibang. Pero maayo naman ini nga balita para sa mga manugbakal. Kung may kwarta ka, na damo, pwede ka kabakal tingob. Pero kung wala, insakto kita kilo-kilo. Ginmanduan naman ni President Marcos ang Bureau of Customs nga magpatigayon sa inspeksyon sa mga bodega sang bugas agud masiguro nga wala sang matabo nga hoarding. Tutukan man sang DTI kag DA ang monitoring sa presyo o po ng Philippine Competition Commission. Thes Ordales, 1 Western Visayas.